Police Superintendent Santiago Rapiz nga madugay na destino sa Negros Provincial Police Office. Patay sa anti-illegal drug operation sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. Ini matapos nga ginaligar na tabo sa mga operatiba sang ginkasa ang operasyon nga ginpangunahan sang Philippine National Police Counterintelligence Task Force kag PIDEA. Ginsaylo si Rapiz sa Zamboanga del Norte Police Provincial Office sang ginakusaran nga isa ka drug protector sa probinsya sang Negros Occidental. Ang pamilya naman sini sa syudad sang Bacolod, ginkakibot ang nadangatan sang ila himata. Yaring balita ang aton gintutukan. Kagabi pa lang, wala na sang tao sa pulian sang pamilya Rapiz sa Purok Riverside, Barangay Takuling. Sunod sa makaingod, insigida nga nagbiyahe padulong Dipolog ang mga himata ni Superintendent Santiago Rapiz matapos ini ang napatay sa bypass operation kagabi. Nabaklan sang illegal nga droga sa counterintelligence team sang Philippine National Police si Rapiz kag sang mamutikan sini nga pareho man lang nga pulis ang katransaksyon, nagpalupok ini sang armas kag natiruhan sang operatiba. Dako naman ang pagkanugon sang isa sa mga himata sang napatay nga pulis. Kamayo ng tao, ay ginikontra. Nagkirinil na siya, ay ginikontra ang tao. Ginkakibot sa mga pumuluyo sa ilang lugar ang kamatayon sini. Ati magpakabako, digid lang sila iti amo nang tabo sa iya. Maayo mamtindi sa mga pikado gani. Uy man gamo. Nag-unong naman sa kasabo sang pamilya ang pila sini kakasilingan. Kag condolence kag okay man na di siya tapos nang hindi man na siya di sa diri nga lugar ya mabuligon gina di siya kag kung palapitan no sa Rapiz da siglang siya mapangayuan bulig. Para naman kay Superintendent Luisito Acebuche, mayo nga pulis si Rapiz kag ginakasubo sini nga nadangatan sang anay kaupod sa Bacolod City Police Office. Kilala ko siya personally at matagal ko talaga siya nakasama dito sa BCPO kasi nung araw siya nga ang aming head dito ng lateral entrance. Nagserbe si Rapiz bilang Chief of Police ng Victorias, Escalante, kag naging pamuno man sang Police Community Relations kag Negros Occidental Police Provincial Office kag BCPO. Isa si Rapiz sa 7 ka gin-relieve sa probinsya bangod ginapatihan protektor sa mga durigista sa Negros Occidental.